Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Kinse na tanan ka mga persona nga napatay sa COVID-19 ang ginpanglubong sa Handumanan Public Cemetery sinilabang nga bulan sa Setyembre. Kalabanan sa ila ginlubong nga wala ang ilang mga pamilya kag iban diri ginlubong 10 oras ang gabi. Yaring report. Liwat na naman nga nagdamo ang ginapangdalangan na patay sa COVID-19 kag ginapalubong sa Handumanan Public Cemetery. Halos kada semana may ara sunod sa kay Nestor Hinulos ang caretaker sa patio. Liwat na naman nga natabo nga nagadagsa ang patay sa COVID-19 pareho sa natabo sa nagliligad nga mga binulan. Amo ning paggulpi pag saka way labot sang primero pag una-unagad. Na among pagidto gusto nagkanay-kanay naglaka. Subong naman niyo. Ang masubo kay wala man lang sang pamilya nga nagaupod sa paglubong sa ilang nga himata. Pagdulong sang punerarya sang patay, sila na lang nga nagamato-mato lubong. Wala na gani sang bakante nga pansyon. Kung may ilubong, kinahanglan ginubrahan sang bag-o nga pansyon. Kalabanan gid eh. Kalabanan, mas damo niya ang ginalubong wala pamilya. Di sino lang ara no? Punerarya lang gid. Oo. Kapila kami di kalubong COVID nga biyaan lang kami di. Wala nang dumdang sa pamilya. Why kay quarantine? Base sa iyang listahan, humalin sa nagsugod ang bulan sa Setyembre, 15 na ang ginala diri nga napatay sa COVID-19. SOP kuno nga sa sulod sang 12 oras, dapat galayon nga malubong ang patay. Hindi man tanan makasarang magbayad pag-cremate, gani may ginadalagid sa patio kag ginapalubong. Wala ko subong pili ang oras ng paglubong. May lubong aga, may gabi, may mga alas 10 ka kuno sang gabi nga ginapukaw pa sila, ginapabalo nga may maabot nga patay kag kinahanglan nga ipalubong gilayon sa sulod sang 12 oras. Wala pili ang oras sa paglubong, kinahanglan abi nga mahingagaw lagas ang 12 oras. Sang nagligat to, gisyuhan pa kami nga galubong kuno kami gabi. Anong mahimo ko? Pero iso gani para sa akon kay pagsiling nga may lubong. Tinirang ko video kung ano oras magabot. Di siyempre makalubong ta gabi. Sa piyak sang sinakuay sa paglubong, doon nangin playground na lang sa siningang mga kabataan ang patio. Gwa sulod lang sila diri. Nagapasalamat na lang si Hinulos nga humalin sa nagsugod ang pandemic, wala sang isa sa ila nga nagatrabaho sa patio nga nalatnan sang virus. Halos tanan sa ila nabakunahan na, pero maiban nga nahadlok sa bakuna, pero wala nahadlok maglubong sa napatay sa COVID-19.